Sa number 5, isa ka incorporator sa kumpanya na responsable sa pagpaniro sa Barangay Mandalagan, ang ginalantaw nga amuman ang sa likod sa pagpaniro sa isa ka tag-iya sa security agency sa Barangay Singkang Airport sa Bacolod City. Dinatinguan nga matipon sa katapos ng Police Station 8 ang mga kopya sa CCTV malapit sa Henrietta Village kung saan ginparakan tiro ang napatay nga negosyante nga si Ivan Magbanwa sa nagkapalag yung gunman sa Miyerkules sang gabi. Sunod sa kay Police Major Jory Puerto, commander sa Police Station 8, luyag nila mapatood kung bala para yung gunman ang responsable sa pagpatay sa biktima. Kag sa nagluntad man nga pagpaniro sa iya kag sa iyang mga tinawo nga security guard sa Barangay Mandalagan sang August 25. Konflikto sa negosyo ang isa sa mga motibo nga ginausisa sang kapulisan. Nagwa sa ila investigasyon nga isa ka napahali nga incorporator sa kumpanya ang naakig sa biktima. Ginabantayan sang security agency ni Magbanwa ang warehouse sang korporasyon para hindi makasulod ang amo nga incorporator.